Kagyari naman ang mga pabalo namon sa inyo nga pampagood vibes sini nga weekend. Kadamo na sang ginatago nga matahom nga mga lugar sa tiilan sang Bulkan Kanlaon sa Negros. Isa na diri ang ining tago nga spring water ukon tubig halin sa tuburan nga nagaserbe nga palaliguan sa mga locals diri. Tuman katinaw sang tubig pero wala sang entrance fee. Aton ini nga lagawan buwas sa tripping ni Ruming. Kag mga senior citizen nga person with disability kag pila ka mga individual nga may mga kabudlayan ang natagaan naman sang paglaom sa libre nga mga wheelchair. Kabahin ini sa mga programa sang Rotary Club of Bacolod North nga dinikada na nga nagabulig sa mga komunidad. Ang ilang nga istorya sa baganihan sa Sunday.